S Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. This time check is brought to you by Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 4:50 dos Aksyon Radio Philippine Standard Time, mayong hapon. Bacolod, Negros Occidental. Kag sa kuto malabutan sang signal sa DYAZ Action Radio Bacolod. Action Reports After Edition. Agosto 19 tuig 2021. Action Marlon Hirvoy atog sa stak ng alas 6. Ang bulan sa Agosto amuning bulan nga ginasiling kada tuig nga may pinakadamo nga hitabo kon signifikante ini nga bulan. May pila ka mga tralopang doon nga mga hitabo nga nagtatak sa maragtas ang Pilipinas. Ano sa mga adlaw Agosto 19, amuning kaadlawan sang isa sa to sang pinakabantog man nga tinugas Pilipinas nga si Manuel Luis Quezon, Manuel L. Quezon. Agin po ng Agosto 19, 1878, August 19, 1878. Ang birthday ni Manuel L. Quezon. Di ko nasip-isipon natin, edad niya subong, 143 anyos na. Taga-Baler, distrito sang El Príncipe, Tayabas, probinsya sang Aurora. Subong ining lugar din na tawag na rin mga kaaksyon nga Baler, Aurora. Ining si Manuel nagsugod eskwela sa edad nga siyam katuig na. Tubtob nga nagkolehiyo siya. Kag nagatuon sang abogasya. Pagka-abogado. Ang ginsuportahan niya ni galing mga Espanyol. Ang Espanyol sadto kontra sa mga Filipino nationalist. Pero tisang 1899, naging trama ni siya sa guerrilla war na ginpamunuan ni General Aguinaldo kontra naman sa mga Americans. Masubo-subo ang nadangatan ni Manuel Quezon. Dangon siya na priso sa anong kabulan. Ang kaso niya simple lang pagpatay sa isa ka American prisoner. Pero sa ulihin na hiluay man siya kay Wayman sa mabakod na ebidensya. 1906, nagaserbe bilang prosecutor sa Mindoro. Kag nailihir bilang governor sang Tayabas. Dabo-dabo pa sang ginuyatan siya nga mga posisyon sa gobyerno. Ang isa sang pinakamataas nga ginuyatan niya ti uway sang liwan. Uway na sang iban kundi ang posisyon nga pagkapangulo, pagkapresidente sa Pilipinas sang 1935. Nagdaog ni siya sa una nga national presidential election sa Pilipinas sa idalom sang banner sang Nationalista Party. Boselingon ining Nationalista Party, dugay-dugay na galing National Party ni sa pungsod sa Pilipinas. Ari paghapon no? Ang pinang PRD niya mga kasumpong niya sa pagkandidato bilang presidente sa 1935 nga election, si Emilio Aguinaldo na PRD nagli, si Gregory Aglipay, si Pascual Racoyal, isa mga nagahingalan da Manuel, kag sa nga nag-apelyedo Quezon. Musta mo na? Una sa balita, una sa aksyon. Dari kita sa mga Pangulong Dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinalan. Vaccination sa alas 4 sang hapon. Ang pabakuna sa Bacolod, sunod na patikayon sa mga hapon sang ikaduwang nga VAGS ay ginatawag man nga Vaccine Tag Z.
Isa ka mobile vaccination na campaign sa syudad. Biyernes ang ginsugdan sa 3 ka madalag kong mga merkado. Kesa mong hapon may mga alas 4. Ginpatigayo naman dira sa may ground sa nga Bacolod City Government Center. Mayara na dako nga bus, ang duwag sa nga bus yan ang pulabla. Nga mayara sa naka-imprinta nga maskara. Kaya man ang bus mga ka-aksyon nga gindonar sa Valyacar Transit sa syudad sa Bacolod. Amo nang gamiton sa sining vaccination, mobile vaccination. Antero tuyo sa niway sa iban ko di malabot. Malabot ang kanamoon sa mga vaccine recipients. Kag sa handuman nga malabot ang gina-target nga herd immunity. Tiginaupdan isang mga opisyal sa ato sa nga syudad ang mga yara sa Emergency Operations Center, may doctors, may nurses, kag frontliners, ginatawag nga pioneering initiatives sang syudad sa Bacolod, kag base sa iban nga syudad, iban nga munisipalidad, iban pa nga mga lugar sa Pilipinas, base kon Sundon man, base kon Ilogon man. Ang mobile vaccination o sarang government's bus, naging nga biyernes mga kaaksyon na kabakuna, sa 4,752 ka mga market vendors kag business process outsourcing employees. Paagi ini sa drive-thru vaccination. Galing ka dito itong ginhiwat sa ikalima nga panalgan ho sang parking area sang Ayala Malls, Capitol Central. Duta ito nagasaka to makon mga nasaka nga pa ibo sa ikalima nga panalgan. Kaya no adlaw ay manan na untat ang makunahay sa Bacolod City na mga mass vaccination sites, mayara nga malls, at iban pa sa mga on-site venues nga available sa mga major BPO companies. Ang ayo sa gihapon sang syudad, mga Bacolod noon nagpabakuna na. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Naro paginiba sa nga balita sa bahin sang lokal, ang tuigan nga asembleya sa Central Negros Electric Cooperative kon Seneco. Ginpanawagan nga hindi anay pagdayunon tungod sa tuman sa mong kadelikado nga sitwasyon. Ang grupo sa Power Advocates Bacolod naghugpong kung sa mga ambahanon pa ni Yeng Constantino. Hawak kamay. Nag-isagod pangabayon ang pamunuan sa Seneco nga please di anay pagdayuna ang asembleya nga sandig sa schedule pati kayo ni sa September 26 sining 2021. Kaya mayara sang sulat na nga ginpadala sa bahin sang Seneco. Ang ginikabalak Andrea Bagod siling sang Power Advocates. Ang Seneco may ara sa masobra 200,000 ka mga miyembro. Damo gid man Bacolod, Borsia, Talisay, Silay, mga konsumidor bla, mo nagali ka na buon 200,000 no? Ipates Bacolod mo damo gli. Ti sa 200,000 ka mga miyembro mga ka-aksyon, ang 20% dire siling sang Power Advocates. Amo ning ginalauman nga magatambong sa asembleya. Ti ang asembleya subong di pa ni pwede. No, nga ang presensya sang tao ara magtambong gid. Dumduman ko ni nga sa nagligad nga bulan pa lamang sang Mayo. Ang Seneco naghambal naman nga ang ila sa nihimuon nga asembleya kon sa mga linuto pa sa lakot. May face to face, mayara sang virtual nga setup. But sa lingon, ang asembleya hindi tanan nga imbitado magkadtugid personal. Eman na balaan makuno sang Seneco nga may dapat sundon nga health protocol kag guidelines angot sa papatayon sang asembleya sa idalom sang pulisa sang IATF. Di mayo lang ni kon virtual, mayo lang ni sa may mayara sa mga gadgets bla kag internet. Pero sa mga wala, ang guwa nila simple lang, tanga. Di bla? Babangkot di bantayan ta, madayon bala o kung hindi, ang asembleya. Paboran bala sa mamunuan sa Seneco. Ining pangabay sang Power Advocates na hindi lang naipag
Pati kayo nun, ini nga sahi sang pagtililipon. Una sa balita, una sa aksyon. Pangpulis nga balita. Ang mga personnel sa Bacolod City Mobile Force Company nga ginapamunuan ni Police Lieutenant Colonel Edelose Manzano kay nasang aga mga kaaksyon nakigbahin sa virtual inspection. Naging patigayon sang National Police Commission o Napolcom. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5, Uno Action, Radio Philippine Standard Time sa mga late tuners, sa mga bago lamang naka-log on, log in, napa-in man, napa-on man. Sa ato sa live stream, sa Facebook Live, sa YouTube Live, sa DYZ Action, Radio Bacolod, welcome. Sa inyo sa nga palatunturan, kaya sa mga bago pa lang nakabukas sa ila sa nga radio monitor. Nagapamati ka mo, there is Action Reports Afternoon Edition. Sa ilawan natin ang balita nasyonal. Ining issue sa report bala sa nga Commission on Audit o COA nga ining report mga kaaksyon sang COA nagpunta riya sa DOH, Department of Health. Amat-amat nga ginasakyan sa pila ka mga yara sa gobyerno ho. Ang ibang ganit di lamang niya sakay kundi ang gwa daw kabit gid. Kay bagod halos magkaladas ba gid sang komento kag reaction. Normal ba lang guro niya? No? Kay mas mayo na lang nga nag-react sila sang sa mga waay na gidi nag-react. Ting iban galing gasiling ga-react na silang komentos para mapansin lang sa publiko. Kay lapit na lang eleksyon. Ini nga issue na ginafiestahan nga daan sang minilyon ka mga tao diri sa Pilipinas. Ang mayoriya ara gid nagabira sa DOH. Sa mga adlaw ang balita mag-aksyon mapila ka mga senador ang nagpahayag sa ila sa nga pagkadismaya. Nadismaya gid sila sa sabat sa nga DOH. Sa Senate Blue Ribbon na Committee angot ni sa paggasto blas ang COVID-19 funds. Ay kwarta mo, ginpain ng gobyerno, gastuhon sa COVID-19 response diri sa Pilipinas. Ano pagid? Atrasado nga pagpagawa sang hazard pay. Tamo sang reklamo ni sa aton nga mga nag-obra sa hospital. Ang hazard pay nila, way gapon mag-abot. Naglaligad pa man to nga mga tinuig to gin siling kayara sang kaiga-kaigo nga pundo na. What happened? Ano natabo? Ang gina-question madali mga ka-aksyon, ang pag-release ng allowances sa mga medical frontliners. Sos Maria, kag Josep kon Maria, suli lang. Una nga nagpapansin, una nga nagpalayag mga ka-aksyon, una nga nagkomento, amo si Senate President Vicente Soto, nga nagatayada ba ni sa pagpili bilang Vice Presidente. Ang siling niya maka-aksyon na hindi pagbatunon ni Health Secretary Francisco Duque ang ginareklamo o kung ginaakusar nga shortcomings o silangon kakulangan sang iya ginapamunuan nga departamento nga maning DOH. Ambal ni Soto imbes nga maghala kada kabasol sa iban nga tawo sa isyu nga nagalikop sa paggasto sa pondo sa COVID-19 response. Sila nga sabta ang akusasyon. Si Senador Amy Marcos naman, nagwaswas man kay Duque. Hindi man magpaulihi si Senador Amy. Nagbanat man kay Duque bagod sa pagpamasol sa iban nga mga tao sa isyu naman niya sang special risk allowances kag benepisyo sa mga healthcare workers. Ang siling din ni Marcos, lugay na Duque. Sige pa, ipagawa pa lang tutuod nga datos, blah. Ipagawa ang actual liquidation sang bilyonas ka pesos nga kwarta sa idalom sa nga DOH. Nagligad nga adlaw si Senate Minority Leader Franklin Drilon, nagsiling man kay Duque nga paghinugay na gani kahala ka panudlo sa iban ha. Ang balantayan sa sining isyo mo niho,
kung ano di makomento yan ni Senador Manny Pacquiao. Ti si Pacquiao tuga preparar sa iya nga boxing ho. Sabado sa Estados Unidos, Domingo sa Atondri sa Pilipinas, August 21 sa USA, August 22 sa Pilipinas. Ang balantayan kung ano makomento din ni Senador Manny Pacquiao. Anong labot ni Senador Manny Pacquiao? Number 1, Senador sa. Kag may labot gid sa ngaman, nagligad pala mga bulan sa Hulyo mga kaaksyon. Ining si Pacquiao nakamuno na nga dahan, naka-question na ni kung paano gingasto ang pondo sang DOH sa kampanya kontra COVID-19. Aksyon Radyo. Dibla dumduman nyo man guro ni sang ari pa ni si Manny Pacquiao. Aling kinaway lang siya nagtutok anay di kay nagsaylo ang pagtutok niya sa preparasyon boxing niya. Kaya sa laktod na rin nga sugilanon, ining iban nga mga senador, ulihin ang tarada nila. Sang nagpagwa na sang report ang COA. Once nga mga komento na rin nga ni Manny Pacquiao, isan labot is bato, bisan sa salon pa daw. Pantayin nyo bla, nangututukan kag fiestahan gina sa mga tao. Wala pa magsinigabong ining pagpagwa report sang COA. Ining si Pacquiao, may are na siya nga ala uppercut kag balanak down nga hangkat mo. Sa kay Duque. Dapat si Duque ang balya magsumeter sang accounting sa paggasto sa pandemic response. Ining si Duque nagligad nga Hulyo magkaaksyon nakasumeter man ni sa ganayon. Sa ginapangayo ni Pacquiao. Ang bantayan diri kung ano ang imungat ni Pacquiao sa sining issue kung makabalik siya sa Pilipinas. Ang DOH, isa lamang ni sa mga ahensya sa gobyerno. Naging hingadla ni Pacquiao. Kung ginahangkat ni Presidente Rodrigo Duterte may Senador Pacquiao, siling niya ang ginapanghambal mga korupsyon sa pila ka mga department sa gobyerno. Abi hingadli. Isa to sa mga giningadla ni Manny Pacquiao, ang DOH. Naihan nga makadugang pa ni sa popularidad ni Manny Pacquiao kag sa kanamoon sa mga nagasuporta sa iya. Nagasuporta sa iya plano nga pagpapili bilang presidente. Dugangan pagid mga kaaksyon nga kon di boy nason kag magdaog sa boxing si Pacquiao kontra sa daw bato ang lawas nga si Ugas sa babot na sa nga Domingo. Wow. Tamo naman nga mga tao ang magawawaw o opisyal, partikular opisyal sa gobyerno nga magawawaw na, magapudag-pudag pa. Una sa balita, una sa aksyon. Antes na katuwa ng ato sa nga patrol, dugang nga balita nasyonal, ang pagratsada sang COA sa mga questionable nga paggasto sang kwarta sa pila ka mga ahensya sa gobyerno. Damo-damo na sa mga ahensya sa gobyerno na munuhan din sang COA ho. Di ang ilan sa nga pagmuno, sige hapon nag-arangka, sige. Isa sa nakakuha question maka-action, dumduman nyo man nakapost mga isa pila ka social media sites. Ining na ginmuno blasang COA nga sanitary napkins blani. Agin bakal sang Overseas Workers Welfare Administration ang OWA para sa hygiene kits kagin panagtag sa mga pandemya. Ang bilisan niya maka-action tag 35 pesos ang bilog. Asaad man ini sa 2020 nga annual audit report sang COA. Yang siling sang COA maka-action 969,920 pesos ang gingasto sa pagbakal sang sanitary napkins, hygiene kits kag thermal scanners. Ginbakal nila sa construction firm. Kung sa lipot na ka-action hardware, may purting hardware, no? Kabaligyan napkin, no? Gurong bakal makoda sa hardware toothpaste, ay. O babakal ko na sa hardware dargo, may araman? May napkin yaw ito sa construction firm ho. Ang alan sa ni MRCJP Construction and Trading
Mayo 7, tub-tub, Mayo 18, gin pati kayon ang pag-purchase. Ang pagbakal mga kakson, ini nga pizza kag adlaw nga ni, nagtuon gid ni, na ang Metro Manila napaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Nag-umpisang Modified ECQs Manila, May 16 mo, 2020. Tinghambal di sang kuwa, grabe kamahal, sanggid bakal sa uwa, nga napkin. Bangod ang napkin nambal sang kuwa, mabakal lamang na sa sari-sari stores. Halin 5 ka pesos, tub-tub, 8 pesos lang kada isa. Oh my God! Di 35 pesos yung bakal sang kuwa, ho? Sino ba hindi matingalas naman? Nung asahi napkin man, may gold, may perfume, o ba si special gid nga napkin. Subong nga adlaw maka-aksyon, may another kagin muno naman ang kuwa, ho. Ang kuwa nag-question naman sa ginbakal nga 21 ka mga salakyan sang Home Development Mutual Fund sa lipot atong pag-ibig para sa mga opisyal nila nagligad nga tuig nga suno sa kuwa wala sa approval halin sa Office of the President. Naghala nagpinataka na lang nisla. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:12 na, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Tiyo na maka-aksyon nga baluntan ano ang plastada sa ato sa nga syudad. Ang syudad ara pa. Mga salakyan, ara man. Parkingan, ara man. Pero kung nagaparking mo sa inyo sa nga salakyan, lantawon nyo. Ay basi inyo makitaan, kag mabalikan, parkingan na lang. Ang inyo salakan, di na makitaan. Kaya katabuin ang mga kaakson. Kag ulo aligmat man, kung ara ka mo sa downtown area, kay bagod man sa ginasiling kapigadohon subong, ari pa kita sa tiyempo morto mo, ari pa kita sa ginatuwag nga tigkiriwi, kadamo sa mga kaaksyon naton, way unod ang bulsa, way sang kalanon, agasulod mga kaaksyon, sa ila sa nga pinsar, mangauti na lang, mang snatch na lang, mang hold up na lang, mang pagpikpakit na lang. Prote ko marakpan gani din yung kahibi-hibi bla. Why na ya pulos nga sahi, abi pangita ka mo sa legal nga obra, dugay ka mo halak panilag da. Obra gani ang may diferensya sa lawas. Kamo pa yang kadalagko sa mga lawas niyo. Musta nga to sa mga kaaksyon dara sa area sang terminal, no? Series terminal bla dari sa may norte niyo. Kaya da nga monitor sa Aksyon Radio per me, why na iyala liso-liso gini. Always nga nag-monitor sa ato sa ring pagpangalagad. Alas 5:14 si Aksyon Radio Philippines Standard Time. Bobo tala Aksyon Nelmar Siguro, duwa ka national naton commercial. Sa ato sa ring pagpanubalik, basiara ng ato sa ring patrol. Alas 5:14. Walang duda, todo bigay kang magmahal, tulad ko. Pero minsan, hindi ako sigurado sa gagawin ko. Ma, break na kami. Malalagpasan mo yan dahil alaga ka. Walang duda sa alagang Silka. Mula noon hanggang ngayon. Kapag tumibok ang puso. Anak, you look more beautiful. I'll be okay, Ma. Walang duda, alagang Silka. Sunshine and Angelina Cruz for Silka, the #1 beauty soap in the Philippines. Sunshine and Angelina Cruz for Silka, the #1 beauty soap in the Philippines. May, pangalan ko. Limot na ng jowa ko sa tagal namin nag-quarantine. Mahal na mahal ka pala ng jowa mo eh. Sa sobrang tagal naming nag-quarantine. Tandwaylight. Okay, sa lawan tayo ang ato sining pag-acknowledge sa mga gamonitor sa ato sining live stream kay damo-damo na sila si Alex Montesar, ano? Kung may Alex Montesa, may Alex Fuentes man. Para si Alex Torres. Okay, Ana Senoro ba yung hapon ng Sumarlon? Thank you. Thank you. Rosel Villarico Kapuso lang. Una sa balita, una sa aksyon, okay, wala sang may ginadampigan, kag wala sing may ginapaboran, balanse, kag alalangay gid sa tanan. Padayon lang sa pagsuporta, tampad sa pagserbisyo, masandigan, kag masaligan.
Amo ina ang pagkilala ko sa Action Radio Bacolod from Alex Montesa. Happy 52nd birthday, belated na, no? Sa ARB. Erwin Dicatoria Gonzales. Good afternoon, monitor lang ko. Salamat gid, approve. Hambal ni Ana Sinuro. Si Manjo Arnijo mayong hapon. Si Afia Kim Riman. Good afternoon. Sa Balon Grit lang. Star Mayo with Doc Matt Mayo. Sa Rochester, Minnesota. Ma'am Jing Kinialagdon. Phoenix, Arizona. Upon sa Puerto sa ARB Community. Maraming salamat from Alex Montesa. Jamil Florendo, approve. Okay. Si Rufino Iragabino, monitor lang ko, handumanan, good PM, Aksumar. Thank you. Okay. Noel Amar, Ma'am Jen SOS Sir, Milan Oligo, Christine Menyes, Villalobos, ginatamya ko ni Alex Montesa. Bea Jonathan, Action Malon, mayang hapon. Thank you. Si Jerry Asiro Jr., Aksumar, good PM, hambalya. Okay. Mrs. Alvarez, ang Porok Ramilo, Barangay Tangob, kag sa Familia Refuela, dialag doon sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Jimmy Oliveros Latino, monitor kami di sa Barangay Mailom, condolence sa Family Batula, Barangay Tapi, Cabancalan City. Okay. Siya raman si Chirek, Eric Rojo, Asyado Hambalya. Mayong hapon, monitor ko dari sa Quezon City, Metro Manila. Lihog Tamyaw, mga taga Porok Bougainvillea, Barangay Pandanon Silos, Morosya. Salamat. Advance 70th birthday sa kay Papang Jody Alagdon sa Barangay Pandanon DSB. Kung paano makasin star, ano yung man, mangkot ni Ana Sinro. Sige lang, i-refer ko na sa amon nga kwana, amon nga IT expert. Okay? Ana Sinro, salamat. Una, nagpapansit nga mga politiko kalabanan ara sa administrasyon ni Choi Digong. Okay, Hamali Alex. Fernando Lombre, Sir Gupiam, tamya ko lang. Sanday Jovit Lombre, Nene Medel, Buddy Medel, Leia Lombre, Taransang Dakotan, Dako Silay. Si Boy Sismar Saligan Dumipig. Hambalya Assalamualaikum Magsaman Radio. Musta ko kay John Paul. Okay. Si Sid Love. Gabi no, suli no. Valdez ni. Si Sis Valdez. Watching sa Barangay Napoles, Bago City. Si Hel Javier Axomarlon, okay, thank you. Ambal ni Roberto Hirapusco Caraballo, money for President 2022. Bakod-bakos money eh. Carmelo Garingo, good afternoon. Oh. Mary Joy Camero, good afternoon. Alex Montesa, okay. Jen Hisolgon, good afternoon. Okay, salamat. Rhea May Salbuda Ladio. Jamel Florendo, okay. Si Hela Villar Hambalya, sa Marlon Tamiyaw lang family Ganza, dara sa Mayla Carlota, from Quiapo, Manila. Salamat. Lito Secondes, monitor lang ko, di Action Marlon, sa KSA. Okay, thank you. Salamat, Gid. Alright, Iban, balikan dugay-dugay.
Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:23 ang inigabahin dala sa aton sa kaluwan sang D3 Bayo. Hapon vaccination program nga ginapadayon sa ato sa lokal nga panguluhan sa sunod sa Bacolod. Kay sa Negros Occidental, isa man ang ila sa nga target, no? Malabot man ang target balang majority. Daw nga mga Negrosanon nga maturukan na kag mga fully vaccinated na kontra sa COVID-19. Aray ng patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, kamusta Bacolod? Subong mayong hapon, please come in. May nga produksyon mo may hakon sa tatanan nga mga ka-aksyon ang patrol karon ari kami diri sa area na sa Gonzaga Extension. Diri sini nga hapon diri disang nga ginakayo ang dala. Kapag ka sa talantay, tayo dito ginakayo mong sa may Gonzaga Extension Action Mar. Pero sa gapon sige niya nga ginapagan sa mga motorista. Kaya ang extension naman ini amo din ginakayo subong. Pero maayo man kayo go overtime sila mga kumapasado na 5 na sige pagyapo ang pag-construct no sa mga construction workers sa may Taytay diri sa may Gonzaga Extension. Pero kay nasang tulo temprano pa ang ginobra diri ka sa County Office agad nga hindi na magdatugas ang parte kabugat sa trapiko. Labi nga doon ang buhos sila kay na kay papila ka mga heavy equipments nga pang gamit diri ang kontraktor. Temporarily kay nagin one lane na din nila mong one way bla. Both sa mga salakyan gikan dito sa east going to the west going to east direction. Wala nila ginallowed nga makalabay. Ano na siya? Mga salakyan in downtown area nga diri malusot makadto sa may Sarina Heights. Kay na wala na ginallowed. Pero pag patak sa pasado la 5 contact na sa hapon, ginpanugutan na nila. Ginbuksan na rin nila, kaya kitaman nila ba, pertege do, pertege ng trapiko, siningapon, so nagdesisyon siguro dari ang katapok at tagsamalansong bigtaw, nga buksan na rin dalan dari, kay parang paganagan dari trapiko, kay pertege kramo gid sa masalakyan, nga dari nagalusot sa may Gonzaga Extension mga kakson. Exactly, paglusot rin namon, ari na, bukas na ya, so ano na ni, no, bisan one lane lang sa kada ruta, at least may maagyan gid kaya ang iban nga naanad nga daan mag-shortcut dili ka labay sa may Gonzaga extension diri Gonzaga Lopesina Extension Action Mar at least makasalingapon nga makalabay diri sila nakalusot sila hindi na sila kinahanglan pa magngita sa ibang ruta kabaron man sila no medyo mabulbudlay kung dito pa sila maglabay sa libertad kung mo nga wala pa ginaallow ang paglusot dito ba sa original nga ginagyan dra sa mga bus, mga ka-aksyon. So dito na sila galabay gid sa may Margarita Extension. So dito ba sila naglusot sa nga po na tika na halawig na kid sa ila biyahiyon. Whereas kung diri sila maglabay sa may Gonzaga, at least mga ka-aksyon sa nga po niya dire-diretso na ang ila nga biyahe. Sa piyak nga bahin ang patrol, ari na kami diri sa area sa Gonzaga Mabini. Sa nga po diri light to moderate lamang ang trapiko. Isa na action man nga natulupang dan ko, kay even paglamay mo diri sa may area ho sang Burgos Circumferential Road. Do kajupay sang salakyan nga alin sa may Bangga Mital, nga diri sa Pacado Norte. Iban gid diri gid naglabay guro sa Lacson subong hapon. Pero mga salakyan naman din sa north, abay dito traffic dito sa Lacson, dito na labay circumferential. Porte gramo salakyan nga alin diri sa may north pakadto dito sa south, diri naglabay sa Burgos Circumferential Road. Sige nga po, nung nag-sinumbalik, ginagaway linya to, paglabay namon, da kami binaglusot mong kato sa NGC. Pero iba niya nga salakyan nga lin sa may south going to north, doon masado, doon binagalusot sa circumferential, basi black na kitaan nila do traffic sa Bangga Corredo, mangita, talulutsan nga iba na. Ang iban, dito kasi nakalusot kaya sa may area sang Bacol Memorial Park, na Blas Kilid, dahil naglusot sa may Takuling, and
to din sila pabalik sa libertad, mo na usuyo na daron nila mga kaagson. Pero kay naman kita dito bito nga daw na mudayan giguro kasi may mga bago diba changes sa traffic situation system. Nga paglabot sa tubang sa BPI, hindi na di kalapos yun sa may libertad. Maliko kay rin to oya mo ginagyan da kasiris, da ka man na malabay. Mo gusto mo palakson, malusot ka naman galing sa Rosario. Amo na mga ruta, dara nga pwede nila para ma-shortcut sila. Hindi ka gin magbalik na rin sa may tubang libertad, hindi na kayo darang dalan, yung kutkutan to doon duwa na kalinya sa dalan noon, expected mo medyo mabulubog at mga ka-aksyon. Sa karon nga po, narin na kami diri sa area sa nasilik ko na sa Rosario Mabini, tumang diri sang Central Negros Electric Cooperative. Pundo kami, kahit may traffic lights, no? Kinala sundo na traffic lights diri, bagin install din nga daan, naliga din nga panawagan, trete so may traffic lights, hindi problema diri, no? Tayo yun na ang atong biyahe, mga kaakson sa mga hapon. Naming panyempo, sa palibot ng sulad sang Bacolod, manayanaya ang panahon, do wala padibahan sa pag-ulan, kinain nagtulotalit, yung mo ito nagdugay-dugayan ang programa dala sa Bacolod City Government Center, kalakiti isang pagulaw na kataliti, diretso man din ang nagsugod, gintapos nila sa mas madali nga panahon. Karon na detalye sila ininggin lansar kaduwa na ning Bacolod City vaccination bus sa diri sa may syudad mga kaaksyon. Detalye sila mga papayag diri sa pinaka individual nga nagtambong kay na sa mga programa bakit diri sa gihapon sa Action Radyo Bacolod. Sa aton mga kaaksyon, so far amo na ang pinakaluwang sitwasyon sa palibot ng syudad. Do lalang tanay presyo ng gatong kay tiwa pa natunod check sa mga hapon buwasa. Yatag na ito mga kaaksyon pinakaluwang presyo sa gasolina kag crudo diri mismo sa sunod sa Bacolod. Sa aton mga kaaksyon, basta mo siling panyampo sa matrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Ulas sa mga sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat Aksyon na dyan. Amo ng sitwasyon sa pinaka mga lugar dali sa Bacolod City. Partikular sa mga mayor nga dalanon. Amo ni oras las 5:30 na. Kasi nung balik lang no? Ali ibang gina-high blood traffic bla. Ang isa ka highly urbanized city, tigina sila nga normal lang kuno. Kaya damo sang nagatinubo-tubo nga daw uhog nga mga edipisyo, mga buildings bla. Kag pagdamo man sa nagasinumbalik nga mga salakyan. Pati kung normal, di man tani mag-abnormal ang kalala sang trapiko. Kung sa mga traffic lights, mga ka-aksyon, daw gabagian. Ang traffic lights, kung kaisa, ang numero hindi kumpleto. Ang number 8 naga number 0 kay waya sa tunga, di ba? No? Tiway kasi kang tunga, anong pagkita mo na sa number 8? Alang-alam number 8 na kung na 0 gid sa. Way pa na labot sa una nga may traffic lights diri sa isa ka intersection ban, no? Pareho nga naga-green. Nagabante, piyak bante, manis piyak mo guanay. Iban ko kaisa nga mga driver, gadali, gina-high blood. Ikaw na high blood, ano gani? Hindi na pero may gina-recommendar ko Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen.
sa aksyon. Ang balita halin sa Bacolod City Hall aton balikan pagkatapos gid lamang sini. Balikan ta ang ato sa nga mga nagabaritor sa live stream ho. Okay. Okay, dari kita sa babaw, si Milail Oligo, si Toto Balulot, mayong hapon, si Nida Belyote Olarte, 50 star sent. Okay. Amo tugoy na ang message ti Ana Sinuro kung paano ko makapadala sang star. Sige, mangkontakt karon sa ato sa ding IT. Milail Oligo live sa Tangob, Aksumarlon live the live sa Bane Cafe. Okay. Si Di Rio de Lene, mayong hapon. Okay. Si Christine Menyez Villalobos, mayong hapon, Akson Mar. Monitor lang kami di sa Barangay Pandanon, DSB, Tamyaw lang, Family Dahay, Amit, Alit, Torbella, kag sa taran-taran nga miyembro sang Energy Fans Club. Si Milan Oligo, please Tamyaw, Vanessa Emeyo, Jenky, Noel Amar, Alex Montesa, Kaglin, Dialagdon. Si Baridjo Olivar, mayong hapon. Joy Mahilom, good afternoon, Akso Radyo Bacolod. Mayong hapon lang sa Family Selo sa Barangay Nabulao, si Palay City, kag sa Familia Vasquez sang Barangay Carolan, Cabancalan City. Martin Aliling, good afternoon. Si Ray Baryuga. Ana Sinuro, patamyaw ko Akson Mar sa mga Tagalagran Halakaluta sa Pilar Compound, Tagalakaluta mayong hapon kay Father Ambit. Thank you. Amber mayong hapon kay Aksyon Seni kag Aksyon Ricky. Ano niya? Ana Sinuro. O sige, salamat.
aksyon! Ang Komisyon on Election kon kumalik mga kaaksyon subong Huwebes nagasiling posibilidad o laban-laban ang sa October 1 ipagawa nila ang voting guidelines para sa 2022 eleksyon. Amo ning ginahulat man sang pila ka mga nagatayada magkandidato bla ang voting guidelines. Anong pagsulundan sa pagboto sa mga botante labi na kon pag-abot sang May 2022 nga eleksyon? Ang problema sa COVID-19 ara gihapon, no? Dapat may naka-plaster na nga plano mga kaaksyon. Ang Comelec Cebu nagapag-angot na sa nagalain-lain nga mga ahensya mga kaaksyon, partikular sa mga relevant health authorities. Hindi pa naman tapos ganun pa plaster sa guidelines. Kinalauman sang Comelec pagi sa kay Comelec spokesperson James Jimenez nga mapagwa October 1. But silingon way panipiho ang October 1 gid. Pero base kon ano man nga pitsa sa Oktubre, manang ato sa nga balantayan kay angot manang Comelec sa Interagency Task Force mga kaaksyon sa pagdraft sang saling voting guidelines. Dumduman ko to nga sang pagkadto pabisita kung virtual press conference ni Senate Majority Leader Senador Juan Miguel Zubiri. May survey ito nga palayag si Zubiri mga kaaksyon sa mga tao na kung pag-abot sang May 2022 nga eleksyon, ang pabangkot sa mga tao kung pag-eleksyon sa May 2022 nga ang COVID-19 aragyapon, mabuto ka o kung hindi. Kadako to sang porsyento mga kaaksyon nagsiling na hindi sila magbuto kay mas ginatagaan nila sang importansya ang ila sinikabuhi sang sa buto nila. Gamay lang ito ang porsyento ng siling nga huo. Ang ginagabalak-an din mga kaaksyon base kung maapektuhan ang resulta sang eleksyon kung jutay nga mga tao ang makabuto nga aman. Sa mga botante nga nakabuto nagligad nga eleksyon nasyonal, wala man sila sa dapat kabalakan nga madula ang ngalan nila sa listahan sa Comelec bilang voter, botante. Kay pwede ba lang makakas ngalan mo na kung way kakaboto sunod-sunod sa duha ka national election. Para sabihin nagligad way kakaboto sang 2019. No, 2019 nga eleksyon way kakaboto. Kag sumo sa pag-abot sang 2022 hindi pagid ka magboto sa 20 every 3 years mo sa 2025 nga election o kung 2026 man kibot ka ngalan mo dula na man wag ka kabuto sunod-sunod mo unless kung magpa-rehistro kaliwat. Kaya mo na ang ginabantayan nga senaryo. Ulaton tani kung ano kita nasaad sa guidelines sang Comelec angot sa 2022 nga piniliay. Mga bro, kanami ang feelings kag karilag sige sa katasa sang kape. Kung nag-istorya ka sa mo sa nga barkada. Mas nagadami ang inyo sa nga bonding moment sa kadahigop sang mainit nga kape samtang nag-istorya. How much more
sa New Government Center. Magabalik kita, standby. Okay, sa mga nagpadala dugang sa ilan sa mga mensahe, di ba? Sige. Number 1 winner ko ng bal ni Alex Montesa. Okay. Padala si Alex ang 50 stars. So, nagpadala. Si Diding Alohamiento, may hapon ng son, Sir Marlon. Okay, thank you. Si Javier, ang bal your number 1. Thank you, thank you.
yara sa abot buwas, no? Ining Sinopharm kag AstraZeneca, no? At least minilyon na ka doses ang nagainaabot rin sa pungsod Pilipinas. Alas 5:53, balikan tanga to sa nga patrol ang report ni Action na John Diaz angot sa ginpatigayon nga vaccination sa tubang sang NGC. Una sa balita, una sa aksyon. Action John, sa balik nga report please Kevin. Action Master nga hapon, ginlansar ang ikaduha nga bus. Pangagitawag nila diri nga Bacolod City Vaccination Bus o kon VAX-E. Ining VAX-E nagalin sa liwat sa tinaga nga taxi Action Marbot sa lingon, nagaroving initial diri mismo sa sulad sa Bacolod. Pero sila nga hapon, according to kay Attorney Julius Intila, ang Vice President for Administration sa Valcar Transit Incorporated, isa lang anay ang ila diri nga ginlansar nga mo ipahulam sa sulad sang Bacolod. Bali isa lang ka vaccination bus for today. Pero according diri kay Attorney Intila, duha ni sa tanan ka mga bus ang ipahulam sa VTI. O galing ay kaduha nga bus ang ginalauman pa nga mag-aabot o kumatapos ang pagdisenyo kag ang pagpinta sini sa sulod sa nga duha o kung tatlo tubtob apat ka simana. But silingon within the month of September, basi May mo, may panibago naman nga vaccination bus nga ipahulama ang Valcar Transit Incorporated diri sa lokal nga gobyerno sa Bacolod. So according diri sa iya, most probably subong paulam pa lang na, pero once maka-decide na ang tagdumalahan kung top management sa VTI, basta siguro nga may possibility man nga i-donar ina sa lokal nga gobyerno sa Surad sang Bacolod Action Mar. Pero subong, abato kay nailag, intambungan nila ang opisyal nga paglansar sa ning kaduha nga vaccination bus o kunang una sa duha sa mga ipaulam nga bus ang VTI Action Mar. Yari si Attorney Julius Intila, ang VP for Administration ng Valcar Transit Incorporated. Ma-provide kami, initially, ang i-provide naman is isa lang anay. In 3 to 4 weeks time, there will be another one. Ang objective naman sa is we want magbuligid sa City of Bacolod sa ilang vaccination program. Kay nakita natin nga wala na sang way out kundi ang vaccination din. So, we want to help as much as we can, although medyo affected kami by the pandemic, pero mabulig kami. Hopefully, makabulig pa kami more if God will permit. Amo na siyang kwan. Ano pa ang mga question niyo? Of subong, wala pa kang muna nga to. Ang talk is ma-provide kami. Pero with respect to donation, I think siguro subject nito sa further nga discussion. Wala pa sa akon nga end, wala pa kalabot sila. Ang information nga nakalabot sa akon is mabulig kami sa vaccination effort. Action Mars, si Attorney Intila sa interview kaina sa pagpatigayon sang launching sining Bacolod City vaccination bus. According diri no sa mga impormasyon nga tinabaton, actually ning bus iya giniya ni Ma'am Love no Yanson no ni matriarch ng VTI. Amo na ginagamit ila Action Mars ng VTI sa mga medical mission. So sa sulod sang bus, lain ni say nakaplastar gid. Bali sa umpisa, diri sa unahan dampe, may mga bangko nga naka-socially distanced na nga daan nga rasulod ra sang bus. And then sa 1/4 sang sining bus mismo, sa punta, bala nga ginapatawag naton, may lamesa nga digto nakaplastarya ining mga nurses o kunang iban nga mga medical professionals nga magaupo sa bus Action Mar. Kung ikumpara natin sa unang nga ginlansar nga vaccination bus, at yung plain view lang gito nga salakyan sa mga vaccinators na nakadto sa mga areas. Pero may nakadesenyo, gid kaya man nakaplastar gid mismo, Action Mar sa sulod sang salakyan. In terms to sa diin sa idulong, dili sa nga area, ina-determine pa sang local government sa Bacolod kag sa Bacolod Emergency Operations Center kung sa diin sa magalibot kag kung ano naman yung target, Action Mar, nga bakunahan. Update karon na kay may plano sila nga mag-conduct sang 24/7 nga vaccination diri sa Surad sang Bacolod Action Mar, may plano sila. And then do may ara pag sila ginatawag nila nga graveyard vaccination butiringon kung gabi sila magpangbakuna sa mga areas man o kung mga sektor nga nagatrabaho graveyard
o kung magsin kagabi, agregar na sa matanggap iyan nga trabaho. So, paano na ko na, ang mga payag diri sa pinaka-official, may angot sa mga plano, dugang pagid nila diri nga mga uyag ipatuman sa sa Bacolod, may kantangan sa vaccination, kagang kampanya kontra sa COVID-19 Action Mar. Sa totalan ng mga ka-aksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian natin sa gapon ginagkamalakan, pamakulo ng resistensya, magtumar sa madagad ng tanan sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Dito mga ka-aksyon sa mga Concepcion Tarlac, gina-interview sa buong sa ato sa nga mother station na DZRH, ang alkalde ay may makalalibog nga hitabo to ho. Hindi diri sa aton gakot-kot kita sang para sa Jetmatic bla, para nga makakuha kita supply sa tubig. Ang tawag sa aton di bomba bla. Dito nagkot-kot tong pila ka mga persona, 30 katapak man ang ganing kadalumon. Kasi kibot sila nga ang gumawa sa tubo, imbis tubig, layo. Una sa balita, una sa aksyon. Oo, may kakalayo yaw. Napasyalan nila tubig. Pero, bomba, may bomba na gid, no? May kalayo nga gagwa. Ay, oo. Alas 5:59. Si Teresa Pereira, mayong hapon, Melody Calvas. Okay. Thank you, Gid. Magasunod na aksyon, Balita Evening Edition with Action Dale Salazar, kag-aksyon ang Defensor. Action Reports after edition, magabalik buwas. Ako naman, aksyon na Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. This time. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo